Sa iban pang balita, anti-sardinas ukon overloading sa mga public utility vehicle hugot nga ipatuman sang Land Transportation Office. Mga drivers ng PUV nagpaathag nga hindi ini malikawan ilabi na kung kagabihon. Si John Sala nakatuto. Abril 19 sini nga tuig sang naaksidente ang isa ka jeep sa Miagao, Iloilo. 58 sa 70 kasakay sini ang nagkalasamaran. Pila sa mga nagkalasamaran ang nagasakay sa atop na mismo sang jeep bangod puno na ang sulod sini. Ini ang isa sa mga rason sang Land Transportation Office 6 kun nga astriktuhan na nilang pagpatuman sang anti-sardinas o kon overloading policy. Ilabi na gid sa mga public utility vehicle. Ay nag-open ng kasi siguro ang aton lang sa nga gusto is passenger convenience, comfort. Kung may anti-sardinas policy kita, based only on the passenger capacity ng aton nga mga salakyan. Para kay Manang Monica, magluwas sa stress sa biyahe, duga nga penitensya ang hindi husto nga pagpungko sa bangko. Gani ginakulbaan kuno ini basta nagaginutok na ang pasahero. Kasi laban-laban ang disgrasya kung ano. Di kung punong-puno, madisgrasya mo. O, delikado. Abudlay doon. Kung sakto-sakto lang, okay man. Okay man, istriktuhan. Apang ko ng jeepney driver nga si Manong Eduardo ang pamakuton, hindi ko malikawan nga mag-overloading sa iya unit. Inibangod sa pila ka mga pasahero nga nagapamilit nga magsakay bisan puno na. Ti simpre ang tao ay natisakyan, ti paano la tao ay puno ay natisakyan. Si Tatay Joel naman masami nga last trip ang iya biyahe gani wala gid kuno inisang biyahe nga hindi overloaded ang iya jeep. Apang kun istriktohon na kuno ang pagpatuman sini, wala man sila sang may mahimo. Kung gabi na bla, why matsakyan mga tao, why naman tising jeep, tiklak, gamay na lang ang jeep nga nagabiyahe kung gabi. No? Kung nakops natin, okay malarat na. Sa bagay, bawal gid man. Bangod masami nga gabi ang overloading mas pasang karon pa sang LTO6 ang ilang mga night operations. Balaan man din sa mga operators naton nga may passenger capacity ra aton nga mga salakyan. So, by overcrowding they will be violating the law. Ang mga madakpan nga naga-overload ang mahimo magmulta. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.